This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Yan, session. Mag-partner pa kami siya. Mag-paris. Maswerte nga napunggan sa mga gwardiya sa Iloilo City Council ang tuyo nga pagtapungulay nanday Councilor Cedric Cabaluna kag Councilor Plaridel Nava kadungan sang regular session sang Iloilo City Council. Ini ang kasunod sang pagpresenta sang committee report ni Cabaluna angon sa Local Public Transport Route Plan. Sang gintawag ni Nava nga insulto, basa baba kag out of order ang mga pahayag ni Cabaluna. Gintulok man sang masakit ni Nava si Cabaluna rason nga nag-init pagid ang tensyon sa tunga sang duha ka mga konsehal. Ginpalapitan ni Nava si Cabaluna kag tuyo kuntani nga tapungulon apang maswerte nga napunggan ang duha. Sa piyak nga bahin ginkuhaan sang Radyo Bandera Iloilo sang pahayag ang duha ka mga konsehal. Ginpahayag ni Nava nga nainsulto ini matapos nga gintawag nga manong ni Cabaluna bangod nga hindi ini insakto nga pag-address sa kasubong nyaman nga konsehal. Dugang pasang natungdan sa Senado kag Kongreso, hindi acceptable ang kasubong nga pag-address sa iya ni Cabaluna. Rason nga ginhambalan niya ini nga agi kag basa baba. Wala dapat siya mga sorry sa akon kay tawag niya kumanong amo ni ko ni katibula kao. So it is not really appropriate to address a fellow councilor. Sa Congress hindi mo na mabatian, sa Senado hindi mo na mabatian. Sa piyak nga bahin, ginkontra naman ni Cabaluna ang pahayag ni Nava. Sunod kay Cabaluna, wala ini makaagi nga namuyayaw. Wala man ini nagagamit sang derogatory terms kag sexually discriminatory terms. Hindi kasubong ni Nava gani itugyan na lang niya sa tawo ang paghusga kung sino sa ilang duha ang basa sang baba. Ando hindi man basa baba ko, never wala ko gambal sa mga tinagga nga buyayaw, wala ko gagamit derogatory terms, even sexually discriminatory terms. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera.